Arestado ang 23 ka persona matapos madakpan nga naga-illegal gambling sa Barangay Inguri, La Paz, Iloilo City kahapon sang hapon. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo sa team leader sang Criminal Investigation and Detection Group Unit 6 nga si Police Executive Master Sergeant Vicente Di Madra, mayara sang isa ka persona nga nagtawag sa ila kag nagreklamo nga may pila ka mga persona nga wala nagaobserbar sang social distancing kag nagalapas sang mga kasuguan sa ginisyo nga executive order sang alkalde kasunod sa pagpaydalom sang syudad sa MECQ. Ginako man ni Di Madra nga una iya nga ginhatagan sang konsiderasyon agi palabot sa ila nga impormasyon apang hugot naman nga nagpanindugan ang tagreklamo nga ginadumilian ng pagtungits kag paghampang sang bingo ilabi na nga MECQ ang classification sang syudad sang Iloilo. Gilayon man nga ginrespondihan sang CIDG6 ang lugar kag dito nakit-an ang wala nag-obserbar sang social distancing ang mga tawo. Dugang man ni Di Madra nga sadtong Mayo 31 pa ang namatyan sa lugar bangod na budlayan magproseso sang pamilya sang death certificate bilang requirements sa pagpalubong. May waluan nga 23 ka nadakpan, 4 diri ang nagamadyong, 3 ang nagatungits kag 16 naman ang nagabinggo. Balita gikan sa syudad sang Iloilo. Ini si Arnold Cantores Soqueña, nagabandera sa matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo Radio Bandera.